Sa subong ang number one gid namon diri nga concern ang reklamo no sa pagtaas sang mga bill sang mga consumers sa bulan sang Abril. Ang mahambal ko dira sa pag-analyze namon sang mga data, nakita namon nga nagdako katama ang ilang mga konsumo. Nagtaas man gid man ang aton nga rates no, kay nagmahal man ang wisong sa subong kag tungod sa kakulang nga kuryente, nagmahal ang aton generation rate. So nagtaas man ang aton rate by 1 pesos and 40 centavos. Pero hindi ini enough nga para times 2 na ang konsumo. Ang number one ito nga factor amo ni ang dako nga gamit sang aton nga mga consumers sa subong nga tiyempo kay tama ka init. Grabe ang trabaho sang mga aircon, electric fan, ref, kag matuod dayan no ang na-registered sa mga kontador kay mga bag-o masubong kontador sang elektro. Kung may magreklamo nga kusala reading, di mapakita madira, gina-verify na mo kung may picture. So it was proven nga insakto kag malanta rumara no kung paano kita magamit ka kuryente. That's why nga nag times 2 may ara nga nag times 3 no nga konsumo nga bill no bangod ina sa kadako sang inyong consumption. Dito lang ang supply dire sa bilog na Visayas medyo slim no, may ara kita nga yellow alert kung kisa nagasaka ini red alert kay tungod nga may mga generator summer kan sa subong, may generator nga na-out kag ang mga load sang mga consumers tama kataas. So anytime kung may mag-out nga planta, sigurado gid ako nga may mag-implement kita sang rotating brownout. Pero so far sa subong daw ay pa man no, kay ang isa dya ka mitigating action na ginobra sang NGCP kag ang mga system operator tagin paandar nila ang mga planta nga mga diesel. Usually ang mga diesel nga na supposed to be during peak lang na parang barato tani kung peak lang na pandaron kay ti kalabanan ta diri nga load residential ang gamit 6 to 10 sa gabi. Pero sa subong natabo tungod sa kakulang sang supply nagaandar na ini as base load during daytime. Di ko pandaron mo yung ining mga expensive plant sa malawig na tiyempo, so nagadugang ina sa pagpataas ang bili ka kuryente. So amo na ang sitwasyon naton. Subong tani insindihan na sang aton ng mga consumers ang sitwasyon, ang sakainit sa subong, ang power crisis naton not just diri sa Ilocos but sa bilog ini no, Luzon, Visayas. Affected kita no, pero sa heat index bilog Luzon, Visayas, Mindanao no, kay norma mga parinti kita sa muna nga lugar amo man na reklamo da kag sa katason ka bili ka kuryente subong sa pagtaas ka bill tanan no bilog ni nga Pilipinas naka-eksperyensya sang amo dia mga mambal mo nga daw di mapatihan no, pero matuod daya. May mga nagreklamo diri engineer sa inyong mga opisina in line sini so far? Namo nagreklamo ti ginapaatagan man no, tanan namon nga mga area diyan nagapokus. Mga area manager namo gabulig man na mag-explain. Nagbuwas yan may mga schedule man kita nga meeting sa mga LGU para nga mapaatag ining natabo no. Bisan ako gani gabulig kung may mga reklamo lang sa mga gamay circle of friends mula ko sino ko dyan kakilala, bulig kita ka pa athag no. Ano mga measures engineer na ginahimo sa parts ng Ilocos abot nga despite sang need nga
namon lang nga priority nga magtayo yon ng supply sang kuryente. Sige, upgrading namon sa subong. Dugang sa mga transformer, upgrade sa mga transformer, gina-check ining mga connection kay usually kung tama kataas ang load, result to overloading kung the equipment ng mga wire tunawo na mo. May mga cases kami na pang trouble na mo na ya, pang isla ng wire o pang compress liwat, no, kay nagamirinyar sa subong tungod sining sa sobra ka nga kainiton. So mga engineer, mga pila mga load nga mahatag nato sa kalkalsa ka mga kabanawang kabarangay. Akong load dito kung sa technical term may mga measurement kita dira, no. Pero ka-average sa mga nagligad 45 megawatt, subong nagadalaga ng mga 50 megawatt ang load, no? Mga 5 megawatt nga increase. Why manigi nagdugang, no? Daw why makot na dumduman nga may nagdugang kami nga mga dako nga load, except lang nga ang mga existing dako gid ang ilang konsumo. Kag subong daytime daw almost the same lang ang konsumo namon kung gabi. Grabe ang build up ka load sa subong adlaw. Amo na tayo yun na namon sila nga supplyan kay garing in return medyo magataas man ang ilang bill Speaking engineer siya, siningin mo nga kay medyo nagmahal siya bangod nag-mix may diesel plant nga nag-supply. But sining nga hindi lang electro to ang apektado kuning iban pagit nga mga electric cooperative o nga kung ginasupplyan at diesel plant apektado na. Oo, tanan dia gina-share dia, no. Ang kuan proportionate dia, no. O kung depende man sa imong kontrata, no. Pero anyway, sa subong I think the other day to pagbuwa ang Energy Regulatory Commission nga isuspend ining market. Ang Wisdom, no, ang Wisdom diyan ka nag-trade sa kuryente nga ang gina-apply dira nang nga principle is ang law of supply and demand. Ya kung pwede magmahal bili ka kuryente, kung mag-low ang supply, grabe ang demand. Pero this time gina-suspend nila dira ang sa subong tsimpo. Ang ma-administered na lang sang kung ano nagkakadapat nga presyo ang i-impose nila kag i-charge tulad sa consumers. Kay let's say no, may ang sa subong medyo bigado subong kung sa mag-red alert, gataas bili ang kuryente as high as 20 pesos. So balik naman tayo na sa mga 8. Pero sa subong kay ko suspended, so meaning mag-administered price butangan na kay RC 8 lang or 850. So may cap. Oh, may cap. So hindi sa pwede ka pinagusto ka or kung mag-take advantage sa subong situation. So pabor diya sa aton ng mga consumers kag subong kung implementar subong mga June pa nanda na mabatyagan, no, ang pag-reduce ang bili ka kuryente. So meaning ang ining natabo nga pagsakay sa unprecedented ini kay kamo mismo do na pivot man nga because ng sitwasyon. Ako kay ako sa muni nga edad ko daw bagulo ko experience sa muni nga klase ka kainit mo. May ara mga init pero tag-isa ka adlaw, pero sa subong daw sustain gawa ang init. Kag hindi lang ako, iting tanan kita diri sa Pilipinas mo dyan nabatyagan ta. Kinanglan ta gini kung isa mga comfort para nga hindi kita matapan kay init muna electric fan. Kung pisina gitu may aircon, no. Kung isa gani bugada gani may init naman gani, no, hindi nagpalamig. Kagang rep man tlad hambal mo nga amo magyapon but tungod sa kainit trabaho ng iyang motor, so kadugang pagina niya konsumo ka imo nga kuryente. Kada bukas kasuyod sa init, liwat Oo. man process. That's why may wala sang advance info sa ila nga oy mapataas kay may kuning moto. Kundi wala naton niya ginadisipit ang kanay sa sitwasyon. That's why damo nagreklamo engineer. Kay ano
naman, no? Every year naga-summer kita. Kada summer iban nga taga-taas gid man mo. Gataas gid ba konsumo nila. Pero sa Subong daw ano gid grabe gid na nga klase nga init. Oo. Aware yung gurong ibang konsumidor ng ilang electric fan 24 hours ka tiyo. Gani man kung i-review nyo lang ang inyong paggamit. Grabe man ang paggamit ninyo sa inyong appliances the past months. So that's why sa Subong ano gid kita. Pero di ba hambal nga maya dolar ang mga bayad kita mahal nga komportable sang sama stroke tatag kay hospital ta anggon pa to balaydan ta no. In general naton nga mensahe sa mga consumers, members, owners under sa Electro. Sa Subong taintindihan nyo lang no ang sitwasyon ta sa Subong. Ang ilikututan natin ang taripa ka kuryente ta the same ang gyapo na whatever Subong nga nagtapataas why man nga kadto sa Electro all of that will be paid sa aton nga mga generators kag sa market. Sa Subong mura lang kung saan daytime ibang nagkakita ako pag pasiga suga para makasave kita patyo naton kay ang suga ako sa katugang para ko sa init mo. O hindi pa ako magabal nga hindi na ako magandar aircon kay kinanglan ato ra Subong aircon electric fan. Pero ang other lang daw hindi taman mapuslan ma-save kita no makinot kita ang mga ano pala ang rice cooker grabe maraming init. After may magbukal ano mo na arang ka dapat pagdaha na kuwaon mo tayo kay kung ibabad mo na tako na konsumo na ano ko na may study kami dire no nga tako ang kaon gyapon na kuryente kay heater mo. So mas mayo ano ta para at least magbawas-bawas ng dira nga mga porsyon suga sang sa gamit naton nga ano no nga gamit naton sa electric fan ug sa aircon. Kaya